komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:41. Ang oras ginadulong sa inyo sang Skent Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Mayong hapon sa itong mga palangga nga mga tagpalamati.
Ang aton man pagpangamusta sa inyo sa sini nga hapon sa kutob sa mga labutan sa aton pangalagad sa palatuntunan This is My Life. Karon nga adlaw Martes, Enero 28, tuig 2020. Siyempre, Tito Wilma sa aton man dira una-una gid ang aton sini mga young at hearts. Aton mga elders dira ang naga-relax, nagapahimuyong. At samtang nagapahunay-hunay kag nagapatunaw-tunaw sang ila sini paniyaga. Ari lang niya si Tita Wilma nga magalingaw sa inyo tub-tub-tak na alas 3 sa sini nga hapon kag sa kutuman sa malabutan sa aton pagpangalagad. Sa duha ka mga probinsya sang Negros, siyempre, Negros Occidental kag Negros Oriental. Last pa sa nga mga kaiping neton nga mga kaislahanan, arang isla sang Panay nga may 4 ka probinsya, Iloilo, Rojas, Capiz kag Antique. Sa Islaman sang Guimaras, sa Masbate, sa Romblon, kag sa Palawan. Kag sa malabutan man neton iya diri sa bahin sang Cebu Island. Kamusta lang kag siyempre sa aton man nga mga drivers and of course sa aton mga Ilois ang puluyan. Daw makayuhom-yuhuman kita sa nabatian iton kaina nga ang presyo sang LPG nga ginagamit naton sa pagluto. Abaw, maganubo tinami kay daw maski siling nam tawi sa isa ka bulan kay isama lang kami makabakal isa ka tangke abi no 11 kilograms 11 kilograms cylinder sang petroleum gas. Pero ti daw sa ano bala ang buhin nga kadakuon, di ba? Dako na nga mabulig sa aton nga mga iloy sa mga nagaluto sa tagsa naton ka mga puluyan. Kag atag man kita updates man dugay-dugay sa nCoV o novel coronavirus bao dumadasig iya ang laptahanay sini. Kag yet so far, thankful kita diri kay nga free pa ya ang Pilipinas. Pero doble gid ang paghalong kag wala untat man ang aton sa ni Department of Health sa pagpahanumdom sa tanan. Halin sa aton mga tigulang pakadto sa aton mga kabataan. So, sa nahambalan ni Tita Wilma, relax lang ka mo dira. Bantayan man ang aton paglingaw sa inyo sa matahom neton nga mga lelentunon sa sini nga hapon. Plus pa sang aton man sulat nga pagbasahon sa inyo sa sini nga hapon. Ang nagpadala umagad. Umagad iya problema na hanungod sa iya siniugangan. Kung kamo man ang may masuggest sa iya karon o kung ano man ang inyo sini mag-comments, mga good comments lang. No? Para sa aton sini letter sender, pwede gid ang aton text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag ang ato naman na Facebook Live, syempre, bukas ang inyo sa mga Facebook account, opdanay kita, Action Radio Bacolod. Click nyo lang, then videos, ang live, ara, opdanay kita, tub-tub-tak na alas 3. Para man sa inyo mga greetings, kag sa inyo man mga comments para sa sulat nga basahon karon iya nga hapon. Kag ang ginahulat may naton nga horoscope tag sa kaadlaw Lunas tubtub Sabado nga pagbasa naton sa inyo mga horoscope aton horoscope nagkalinglain nga mga zodiac sign kalingawan talang na adlaw-adlaw pud man sa aton mga maswerte nga mga numero para bisan paano may paaliwansan man ang nagalibog ninyo nga ulo kung may kamo may mga problema bisan paano bala kinahanglan nga mangin naya-naya man ang inyong mga guya kag makayuhuman kamo sa piyak sa mga problema. Normal na iyang problema adlaw-adlaw. Ilaghong-laghungi lang kagihom-yuhumi ti kun daw hindi kaya sang dughan, hibi-hibi kay pagkatapos mamag-an man ang imo dughan. Samtang nagahambal si Tito Wilma diri sa microphone kapasiplat ako sa aton sa ni monitor under investigation niya sa karon nga kaso diri sa aton sa Pilipinas. May 27 na ka mga pasyente ang under investigation. Ang tanana sila naka-travel o kung nakabiyahe, may history sila sang pagbiyahe dito sa Wuhan, China. But anyway, karon tala na istoryahan Tita We ang ito na matahong nga lelentunon para sa inyo. Halin kay o kung halin sa Carpenters. Make believe it's the first time.
We've tried our hand. Karen Carpenters para magsangton sa mga palanggang nga mga tagpalamati nga nagaupod gid kay Tita Wilma tagsaya kahapon. Kag yes from Michael Crito, syempre Love Me. Ay, abo, may nadumdumay naman siya. Okay lang na siya, pero relax lang. Ikaw dara, sampang ari kita yan nag-up the night, tagsa kahapon. Ilabi na dira kay Reggie Taledo Reduk. Watching here from Mansilingan, Tita We, salamat gid sa imo. Ikaw ata ako by Moira, pa-request daw siya. Ako na, hindi ko na siya ma-play karon in the Reggie. Try ko na. Nakanta sa mga
bag-o iya nga mga henerasyon ng mga ambahay ni Moira, no? Ikaw at ako. Though sounds familiar, pero sige lang, try ina ni Tito Wilma, no? Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na mga kauturan dira sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Syempre, ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center. Ferrero Street, ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede man kamo makakontak sa ila paagi sa cellphone number 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kay Inday Maria Luz Grijaldo Makunat. Pakigwit lang sa mga kapitbahay ko di sa Amon, Barangay Kandumaraw, Hinigaran, permigid sila gapamati. Thank you. God bless and more power. Salamat man sa imo. Kay Mary Lou Catinoy, kay Jose Mongcal Turilla, salamat gid. Good afternoon, Tita Wilma, Bloomings Tawi. Hindi ka may lipstick mo. Sana all. By the way, Tita Wi, patamyo sa family Rama, family Milyada sa ila ni Mamang Papang, nga permigid gapamati sa Action Radio Bacolod. May damo gid nga salamat. Nilma Milyada Rama. Tawilma, gwit ko lang da sa BPI La Granja Seed Lab. Sanday Cheryl nga ga-terminate sang kalabasa. Wow ha. Kag Ma'am Christy nga ga-encode sang report subong man sa grupo. Wala gana mag-ano ni. Okay, salamat gid kag more power. Okay, sa imo programa. Thanks, Gid, from Ivan Lechica. Thank you so much sa imo. Ha? Ka-action na Percy Valvillamor, salamat man kay Cherry Rituriano. Paliyog lang ko tamiyaw sa akon bata dira sa Don Salvador. Kay Baby Rose Kasipong Permina siya gapamati. Salamat kay Tita We. From Inday Sheila May or Sheila Nicor Rebamonte Pasyol. Kompleto ba? Pa-shout out lang sa miga kung ara ga work sa Amaya Hotel. Good afternoon and hi. Thanks for listening. Kag pagupod kay Tita Wilma ya diri sa This Is My Life karon nga hapon kag kay Tuto Christian Rowalang da. Salamat gid na. Good PM, Tito Woms, kanami isang sound mo. Pwede ka request You're the One. Sherilyn Oro Javier, mag-request ka mo, hindi ko na sila ma-play ko na yun. Kaya balaan mo, ara na nasa na ako na preparar na. Kung hindi subong boss or dasun nga, adlaw pang lista lang na nitawe. Alauna 58, Action Radio Philippine Standard Time. Pero ito na DTX 500 capsule para man sa aton healthy nga liver o kun atay kinahanglan kun may problema kita sa aton sini atay kinahanglan naton adlaw-adlaw DTX 500 capsule hindi gid na pagkalipatan para sa ginatawag complete management sini. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compound nga among nagatinlo sa aton sa liver. May mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa pagubag sang aton sa atay. Hindi na naton pagbabayaan kag hindi naton pag-i-ignore kung gamay pa lang ang problema para hindi siya maglala kag mangin cirrhosis of the liver o kung cancer of the liver. Gani para sa aton man healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Alauna 59 Action Radio Philippine Standard Time. Ang DTX 500 capsule pwede na ito na mabakal ha sa mga butika dira sa inyo lugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pwede kita makabakal online para mas mahapos kag ma-deliver man right away sa inyo sinipuluyan paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Kag ang ilaman Facebook page, pwede gid dira sa Kalusugan Yan. Ang authorized online distributors ng aton DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Relax lang, si Tito Wilma magabalik para sa aton mansulat sa sininga hapon pagkatapos ang commercial break.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag Alas 12 Action Radio Philippine Standard Time padayon man si Tita Wilma ang eton man Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea ang nag-aisahanon nga supplement himo halin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Sa aton mga kalalakinan para malikawan ninyo ang infertility, ha? Ang aton sa ni Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea, dako gid ang mabulig sa inyo kay ini iyang anti-inflammatory kag antioxidant nga nagapabakod man sang inyo sinilawas para nga inyo iya mag-counter ang infertility bangod sa sobra-sobra nga kakapoy, sobra-sobra nga stress, sobra-sobra nga pollution, kag sa mga free radical related factors nga makahalit man sang inyo pagkalalaki. Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea nakatibag, isa lang ikatibag, adlaw-adlaw ang inyo imnon, inaiya pwede naton magamitan isa ka litro nga mainit nga tubig. Kag pwede pa makabenepisyo ang bugos ka pamilya kay pwede ninyo ina ma-share. Halin sa bag, tugtub sa dalag ko, pwede gid makainom sang Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Kinahanglan man natin nga maging smart, fit, and healthy. That's why nga, bag Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Pwede ina mabakalman sa mga drugstores dira sa inyong lugar kag diri man sa among sa siyudad sang Bacolod ada available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Sa Country Mart sa norte nga bahin sang Bacolod, na Country Mart Supermarket kag sa downtown area dira sa Gonzaga sa Consuelo Supermart. Alas 2:07 na Action Radio Philippine Standard Time. Good PM tawid naga-monitor ko di request ko lead me Lord kay hindi gawa ko kabalo sang tuno balaan mo naga-video kay ko kun way obra. Sila ni niya. Thanks gita 6609. I-try lang na ni Tita We ha. Okay, thank you gid. Sa Wilms tamyaw ko lang mga tao sa balay kay Wilma, kay Puka, kay Tina, kay Willia Barad, gamay kag mga panday ni Nay Fanny Duwedi, si Nunoy, si Edgar Warren Macmac, si Bugok ni. Okay, 4286, may damo gid nga salamat sa imo. Tawi pa ki-greet man di sa amon. Kay Inday Clarice Alera Amasan, tiway kita always gid ko gapamati sa program mo 6863. Siling ni 4423 tawe, mamutong ta kay kainit gidbi si Joe Galinis ang ginpanan Moises Padilla. Wow, namit gidya ang butong. Kag namit gidya ang tubig sang butong, di ba? Pure water ginaiya. So, kung mamutong ka mo da, pagbuka nyo, pagsalod nyo sang tubig, una nyo lang una nyo da nga inom para kay tawe. Salamat gid sa pag-agda. At Wilma, pwede ka pangita textmate girl lang buot taga Bacolod. Okay, sa mga taga Bacolod nga mga girls nga mga mabuot, pwede ka mo makig-friend sa iya for good. Ari nga cellphone number 0948-011-4891. Again, 0948-011-4891. Maayo lang, enjoy lang. Tawe, kag sa tanan nga nagapamati, labi na gid sa pamilya Garcia kag Ligarde, maayong hapon from Nabel. Salamat gid. 9308. Pila lang ina sa atong sini nga mga greetings sa atong text hotline, aton nga greetings sa aton online, relax lang kamo anay. Si Tita Wilma magabasa sa atong sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma,
ay Ang atong letter sender karon nga hapon taga Bacolod City, taga Barangay Sumag, kag siya nagapatawag sa ngalan Wilmay. Ang sulat ni Wilmay naga-siling, Dear Tita Wilma, isa ka maayong hapon ang akon pagtamyaw sa imo. Amo man sa tanan nga nagapamati sang imo programa, This is My Life. Ako gali si Wilmay, tita, sang Sumag, Bacolod City. 28 anyos na, kay may namo, may bana kag duha ka bata. Ang akon bana, kamanghuran sa apat sila kamag-utod. Kag nagaobra siya bilang isa ka clerk sa isa ka kompanya diri sa Bacolod. Ang kamagulangan naman niya nga utod nga lalaki, may trabaho man sa isa ka kilala nga kompanya. Kag dako ang iya sweldo. Ang ako naman mother-in-law, ugangan niya nga babae, may kasarangan, tita. Kay ang iya trabaho ara sa real estate, kag buy and sell, sang kun ano-ano nga bagay. Ang ako naman ugangan nga lalaki, duha ka tuig na nga napatay. Sa pihak sang dako nga sweldo sang akon bayaw, permi pa na siya nagakadto sa ugangan ko nga babae para magpangayo sa kon ano lang nga rason. Si ugangan ko naman very open kung siya ang magpangayo, hatag dayon kay palangga gid niya ang iya kamagulangan nga bata. Tita Wilma, okay lang tani ina para sa akon. Pero isa ka bes kami nagpangayo bulig sa akon mother-in-law tungod sa appendicitis sang amon bata nga kinahanglan gid operahan. Naghatag man siya galing dugay lang, pero may upod pa nga mga masakit nga mga hambalanon. Amo man siya sina sa iban pagid niya nga mga bata. Nga daw pareho bala ang iya lang gid kamagulangan nga bata ang solo niya. Nga ginapalangga. Bisan hindi pa siya maghambal, Tita Wilma, makita gid namon nga paborito niya ang iya kamagulangan. Samtang ang kamanghuran, wala siya sang ginapakita kag ginapabatsyag nga pagkabalaka kag pagpalangga. Hindi gid man guro. Kung kaysa nagarebelde ang balatyagon sang bana ko, kag wala gana nga magbisita sa akon in-law. Pero ginahambalan ko gid siya, Tita We, nga hindi niya inapaghimuon tungod ang iloy king. Kag ina nga bagay, hindi na mabago pa. Sa tuod-tuod lang, Tita Wilma, bisan ako, daw malupok man ang balatyagon ko tungod sa nagakatabo sa akon ugangan kag sa iya mga kabataan. Ano ba lang dapat namon himuon nga mag-asawa, Tita Wilma? Nagsulat gid ako tungod gusto ko man pamatian ang imo opinyon kag advice. Kabay nga mabasahan mo, madamo nga salamat. Wilmay. Sa aton sini letter sender nga nagpatawag kay Wilmay,
Wilma man siya pero may isa punta di Wilmay, di ba? So Wilmay, salamat gid kag mayong hapon sa imo dira. Salamat sa imo pakigambit, pagpaambit sang imo sini istorya sang kabuhi. Sabahin sang imo relasyon, sang inyo relasyon nga magpamilya, sabahin sang imo siniban. May mga kauturan man kita nga nagaupod sa aton sa sininga hapon sa ilang mga radyo, sa online, nga sigurado makarelate sa amo sininga sitwasyon. Pero isa lang mahambal ni Tita Wilma. Kung mahimo naton pakigayuhan, ang aton ugangan, himuon naton. Sa ulihi kita mangin ugangan man. Pero ang dapat nga aton ipaathag kag ipaklaro sa ila, kinahanglan ila man maintindihan, kag ila man mabatsyagan. Gani sa imo, Inday Wilmay, ang ambahanon. Halin kay Julina magdangal. Sana Sana ang buhay ay walang dulo o hangganan. no? Sana kabay ka kun no, di ba? If, di ba? Mo lang na mangin maayo siguro ang tanan, ang bilog kalibutan. Ina kun oo, wala man perpekto gin man sa aton sa kalibutan mo, di ba la? Kag wala sang relasyon nga perpekto. Pero
kung naton man tinghuan nga mangin maayo ang tanan, kag mangin maayo ang relasyon nga aabi hindi naton paghimuon. In the will may mas subo ang dalagan sa imo istorya, pero kamatuoran ina iya. Kamatuoran ina nga hindi naton manigar kag hindi ginaton mapawalaan. Realidad nga sitwasyon nga sa diin makitaan naton bisan diin lang. Masiling may mga ginikanan masiling ako, bata ako, amo ni kabilog, 5 kabilog, wala gid ako paborito miisa sa ila kay palareho ang akon pagtamod, ang amon pagtamod kag pagpalangga nga ginatag sa ila. Oo, palareho. Makita. Pero may ara gid nga masiling bala may ara gid nga nahamutan nga daw ka mas sobra gid ya na kung kaysa may ara ya nga hindi gid makontrol sang ginikanan nga makit-an sa mga mata sa mga kabataan. Ti sa imo suno sa imo ang kamagulangan nga kabalo ka kon nga ang kamagulangan kapin pagid kon pareho nga in love ang mag-asawa. Tanan-tanan nga gugma nila ya ara gid nahatag sa kamagulangan mo, di ba la kalabanan sa mga first baby na so una gid nga bata do ara nabuhos ang tanan nga pagpalangga do ara gid. Pero sa nahambal na naton depende ina sa ginikanan, depende sa mag-asawa. Nakahambal kita nga may ara gid man ginikanan nga may paborito nga bata imbis nga alalangay ang tratasyon sa ila sini kabataan. Hindi will make kabudlay ni abaguhon sa amo nga klase sang batasan sang iloy sang imo ugangan. Kagun imo ginaiya tinguhaan nga baguhon maengkwentruhan na gid kamo tudtuon gani question lang gid siguro ni tawe sa imo abi mo i-try mo tinguhaan mo tinguhaan mo na lang yang instead nga magsulod ka pa dito sa eksena i-apply mo ang imo mga maayong himuon para man sa imo pamilya. Upod ang imo bana kay dira iya mapakita mo sa iya na mapakita mo sa iya kay wala naman ang ugangan mo nga lalaki mo, di ba? Tinguha na lang kamo nga duha sang bana mo. Ikaw magaserbe nga tubig para mapabugnaw ang kaakig kag mapatahaw ang kalain sang buot sang imo sinibana para sa iya iloy. Hindi na manigar kung kisa makasabat man na ang bata sa iloy. Ay kung si Manong niya kay okay ka lang. Pero kung kami mo damo pa sat damo pa sakit ng istorya, never mind kung ano man ang ihambal nga mga masakit nga tinaga. Basta sa tion sang krisis sa aktong pagpangabuhi. Pag maghambal ka mo sa imo ugangan, o kung maghambal ang bana mo sa iya, bisan ano pa na kasakit nga mga tinaga ang iya ihaboy sa inyo, importante. Wala siya nagadalok, nagahatag siya. Langutan lang sang buot nga kay nga akon si Manong mga yo bisan ano lang gani ang rason okay lang siya pero kung kami amo na never mind dear kay nga abi mo kamo lang gid ang naga-create sang dugang nga kalain sang buot kag nagapadugang sang kaugot sa imo siniugangan sa ila siniiloy. Sakin nyo na lang ang eksena, di ba? Ipakita na lang kay mama sa imo ugangan nga maninguha ka upod sa imo sinibana. Wala ka man tuod trabaho, tiara ka lang sa balay. Damo pamaagi para nga mag-asenso sa kabuhi. Para may katuwang si bana sa inyo pagpangabuhi. Never giday nga magtubo sa balay tiyago ninyo ang kaugtan ang inyo mga ginikanan. Kay sala gid na. Bisan mga malain pa na sila nga ginikanan, di ba? Kay tungod ginikanan naton, bisan balis karon man kita, ginikanan gid naton sa gihapon. Wala taman ginapangayo, pero ti namuklatan naton, kag sila ang nagpagwa sa aton sa kalibutan, no choice, ginikanan, nanay kag tatay ginaton. Ina nga mga hitabo kag problema sa inyo kabuhi nga mag-asawa, upod sa iya iban nga mga utod magluwas sa kamagulangan. Mainyo base isa ina iya kapamaagi sang mahal nga Dios nga ma-challenge kamo sa inyo tag sa kapagpangabuhi para nga kamo ang magpaninguha mas pagin nga magpaninguha kag maangkon man ninyo ang
kadalagan sa ulihi. Maayo nga pagpangabuhi. Maayo nga income. Maayo nga importante dahil hindi man sa tanan nga siling mga material nga bagay kung kwarta lang. Ipakita kay mama ninyo nga bisan amo na lang inyo pagpangabuhi, okay lang, bala, smooth lang dalagan, pero kanami sa inyo pag sinalayo sa sulod sang puluyan. Kag ikaw in the will may bilang asawa, bulig ka sa imo bana sa pagpangita kwarta. Amo naman na subong ang life sa kalibutan mo, duha ning nagapangita kwarta si Mr. kag si Mrs. na. Pero hindi mo man kinanglan nga magwa ka gid sa imo balay 8 hours para sa pag-obra, 8 to 10 hours para sa pagtrabaho. Bisan ara kita sa balay pwede man kita maka-income, di ba? Pwede ka maka-negosyo dira para bisan paano bulig ikaw sa bana mo bisan sa gamay lang gid nga bagay. Amo na yung kumbaga trending sa karon nga pagpangabuhi isang mag-asawa, buligay na sa pagpangita kwarta para sa kinahanglanon. Pwede ka magnegosyo, pagi sa online business, kay pila tong edad mo, 28 years old, kabalo kita, aktibo ka mo sa social media, na pwede ka mo dira, maka-post sa kung ano nga pwede ninyo pagkakitaan, di ba? Have faith, more faith. Pabakura lang ang inyo pagtuo sa mahal nga Dios. Salig lang sa iya kay siyang maalam para sa aton. Kung anong dapat naton nga himuon, iampo lang naton sa iya kay siya mo magagiya sa aton para sa aton man kaayuhan. Di ba? Ang mga negative vibes nga ginatawag na bala mga hindi nami nga mga hilimuon, pang-ignore nyo na ang kinanglan mangin happy kita upod sa iya, upod sa aton pamilya. Hindi ka mo dapat nga madulaan sa paglaom. Basta ara kita sa mahal nga Dios, ginabudlayan kita pero mamag-an ang aton pagsinalayo adlaw-adlaw. Kay siya gid lang ang makabig naton nga ginikanan diri sa kalibutan nga wala nagaabandonar sang iya mga kabataan tod na, di ba? Salig lang kita sa iya. Kaga mo na sila, blessed are those kuno nga mga ginadaog-daog. For the kingdom of God is theirs. So, sa ato na madumduman kung gina mapalad or maswerte ang mga ginadaog-daog kang ginharian sa mahal nga Dios mangin iya. So, himo lang ta mga maayo. Palanggaan lang bala si ugangan, hambala si bana, palanggaon ta lang sinana. Importante nga wala man niya kita or si mama kung ang tawag ninyo sa iya. Importante wala niya kita ginapabayan. Sa tiun sang aton pagkinahanglan, bisan damo lang da istorya okay lang, pero nagahatag siya. More patience, kinanglan gid. More patience, kag be patient pagid. Kag more love pagid nga paghangop kay mama ninyo sa imo ugangan. And I will may salamat gid. Kag sa aton man mga kauturan dira, kung may ara man ka mo magtugda sa mga nag-upod sa aton sa ilang mga radyo, arang atong text hotline pwede ka mo magka-type. Kag ipadala sa 0938-225-5017 sa liwat, 0938-225-5017. Kag sa mga upod man naton, mga palangga man naton nga mga tagpalamati nga nag-upod sa aton online, pwede ka mo dira magka-type kag mapadala man ninyo sa aton Facebook Live. Kay sa kutob sa aton malabutan, sa aton sa ni oras, mabasahan gid na ni Tita Wilma. Yes. Gamay lang gid tawe nga greetings dali gid lang. Ay nakita ko naman ang update bala nga sang press con sa Department of Health nga naghambal si Duque nga aton sa ni Health Secretary nga siling niya ang aton mga elders dira vulnerable kamo sa ginatawag nga novel coronavirus ining nCoV or coronavirus. Kinahanglan nyo lang magpabakod sa inyo sinilawas. Okay, ha? Tita Wilma, good afternoon. Kain po tayo ta. Pa-shoutout po ang nanay at tatay ko da sa Moises Padilla. Thank you and more power. God bless you always. From Manila, Grace Albamistas. Kag kainda Reggie Talido Radok Basahon. Talang na ko nang imo man mensahe. Kag syempre kay Pitong. Musta lang ko sa barangay Bungahin. Yes, sa Isabela. Sa mga suki natin mayong hapon lang dira.
kay Mami Pilar, kay Mami Diana Consolacion, kay Daddy Boy, sa inyo tag sa kapamilya mayong hapon. Nanay Dalin, mayong hapon Nanay Dalin, dira iya sa Isabela, salamat gid kag mayong hapon lang dira. Okay, kay Pards, sa Pards person, hi Tita Wilma, mayong hapon palihog tamyaw gali sa amon mga driver nga naka-tune in kanday Aldren Razotti kay Bruno kag sa amon gwapo nga gwardya nga si Tata. Kakadlaw man si Tawe kag gwapo ang ila gwardya sa tamyawon ta ang tamyaw sa amon gwapo nga gwardya nga si Tata Bungol. Oh, hindi ka nakakadlaw. Salamat gid and more power. God bless. Ay nga mga anak ka mo. Sa parts person, thank you, kid. Kahini din ka sa Batsmay, thank you. Mayong hapon sa imo. Paliog lang tamyaw din sa Banwas ng Lagastiliana sa ilan ni Raymart Osorio. Ay nakag-mercy dito. Mandioy, ga-monitor gid sila. Pero salamat and more power, tita. God bless. Kag, lagi magaling si Mami Diana. Salamat, Mami Diana. Good afternoon, Tita We. Have a great day kay Inday Red Ruby Genovia Maming dara sa May Murcia. Siling ni Maria Lia Bantaya, no? Tawilma, ang pagdurudupoy di sang hangin sa amon ginaobrahan fish lumpia. Daw parehugid kabugnaw sang mataw mo nga tingog. Mayong hapon ay ambot lamang giliw sa inyo na. Good PM, more power sa program mo and God bless. Kim Del Texon, yes, enough lang na anay. Balikan ko lang inyo karon mga greetings. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo.
sa'yo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Alas 2:36, Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa ito man mga kauturan, ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule para man sa ito mga kauturan. Para sa mabaskog neton nga immune system, kag para man sa maayo nga dalagan sa aton sinidugo, the best cleanser kag regulator para sa mga aton man nga blood pressure, blood cholesterol kag blood sugar, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ang pag-inom sini. Kag para syempre mangin mapagsi kag energetic kita adlaw-adlaw Dr. Pinoy Squalene Capsule. Sa mga nagapamangkot nga iloy, kun paano naton mabuligan ang aton mga kabataan nga mangin attentive sa ila klase, kag kun anong mahimo nga para nga mangin maabtik ang ila sini mentalidad sa tiun sa ila sini pagtuon para madasig ang ila pag-absorb sa ila lessons para sa ila examination. Ay, Dr. Pinoy Squalene Capsule, itong question sa inyo. Kay nga, mabaskog, para iya sa mabaskog man nga memorya ka mapadasig ang concentration sang utok sang aton kabataan, kung sila ang mag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay nga, 80% sang Dr. Pinoy Squalene Capsule ang fatty acid. Ara na. Tikinanglan inasang utok sa aton kabataan kag kita man mismo, no, para ikaw hindi man mangin malipaton. That's why nga question naton para sa maayo nga memorya, Dr. Pinoy Squalene Capsule. Nami ang pag-inom sina wala kapayakinan-an. Okay? Sa imo man pala mangkutanon sa aton produkto kag sa imo ginabatsyag, ara nga aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299. Kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Yes, kay Sister J, thank you so much. O ara sila nag-travel. Upod man kay Tita Wilma. Hello, Bongbong. Kay Sister Ella. Thank you, kid. Thanks for joining, Tita Wilma. Mapakadto sila sa Mambukal. Okay, enjoy, and have a safe trip lang, ha? Bong, drive safely. Okay. Sa aton man mga kauturan dira, relax lang kamo anay kay nga mabasa si Tita Wilma sang pilaman ka mga mensahe sa aton sini text hotline para sa aton letter sender sa karon iyang nga hapon. Hindi bala June Arquelas, relax lang da. Ha? Okay. Halin sa kay halin diri sa kay Inday Girly May atong Salazar ang hambalya ho. Abi mo ta kabudlay kun ugangan kontrata kay hambal nila makagaba. Okay. So, bisan ano pang pakisama ta kun amo na batasan nila hasta sano hindi na magbago. Kay naagyan ko na nata. Bisan mga bayaw ko kontra ako. Kapin pagid kun wala kwarta, budlay. Ang maida tita malikaw na lang kag maninguha. Correct, no? Tamyaw lang sa bar na ko kay Gilbert Salazar. Salamat gid tay. Sakto na siya, na. Kag mas nami pagid nga inang likaw lang balaya sa gamo. Himuan ang maayo para sa imo pamilya upod sa imo partner, ha? Kag despite sang ginahimo sa imo, be good to them. Dumdumon mo ang mga special nga maokasyon sa iya sinikabuhi, sa ila kabuhi. I-greet ninyo, hatagan nyo pagid, hatagan nyo kung anong ara sa inyo nga ma-share para sa ila. Kaya mo na sila ang matugay na hambal na ton kay ina mga ginadaog-daog. May blessing ginaiya sa ulihi. Basta malaba kag malawig man ang imo pasensya. Amo na sila nga makasabat ka lang sa imo ginikanan, hindi ka lang magsabat sa ugangan. Mo totoo na kay nga tanan nga mga maayo nga hinimuan mo ma-erase na sa isa mo lang kasala nga mahimo against sa ila. Gani, much better kung bisan daw maglupok ng imudughan, paupok lang sa partner mo na kay maintindihan ka na niya kay iya na iya ginikanan na tandaan nyo lang na iya kay tutuod gina iya.
Yes, happy kag enjoy lang tayo sa aton sini life. Amo lang na iya ang aton ang mahambal ni Tita Wilma. Okay, kag may-ari pag ko di kagina nga nabasahan. Halin kay Inday Reggie, para ka-text man ko sa imo, Tita Wilma, ay abaw. Ay, relax na dabla mga anak, ha? Siling ni Inday Grace Alba, Mistas, children, always love your parents every single day of life. Thank you, good Tita Wilma. Kain po tayo pa shoutout kay nanay, kay tatay ko da sa Moises Padilla. Okay, Okay, Ari. Halin kay Inday Reggie. Kay Inday Reggie, sila niya, hello, letter sender. Try mo istoryahon ang nanay sang bana mo May ara, gid na iya amay or iloy nga may pinalangga sa iya mga anak. Letter sender, si Wilmay, na siya Inday Reg, istoryahan lang. Na kupang kung hindi madala sa istorya ti wala ka na da mahimo hindi na lang maglain buot mo kay wala ka na da mahimo himo ka na lang sa nga butang nga mangin maayo ka sa asawa o kung sa imo man bana subong tinguha ina hindi ka magpareho sa imo ugangan sakto man gid kay nga sa ulihi ikaw mangin ugangan ka man mo kung makapamana or makapangasawang imo sini kabataan. Hali naman sa Ephesians chapter 6 verse 4, and ye fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture and admonition of the Lord. Naman hambal in the Reg. Kagamu man ba Ephesians chapter 6 verse 1 and 2, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise. Insakto na siya na tama gina. Basta ang maayo lang. Muna sa nambal na naton. Okay, sa pila naman ka mga mensahe sa itong text hotline, dali gid lang. Buksan ta itong sa text hotline kay dari di damo pag hindi mo pero relax lang ta kung daw hindi na naton maabtan ha. Good PM tita amo ginaginikanan may ginapaboran hindi ta na sila mabasol pero biskan amo na sila palanggaon lang nila Japon kay normal lang na iya kaglihog lang kugwit tita kay Lola Nelly hindi ko sampot man agwit tita kay Lola Nelly La Chica happy birthday ha. Reject ko lang na 3328 mo tawag MBTC, salamat. Good PM, liwat tita. Okay. Happy birthday kay Lola Nelly Lechica. Okay, salamat, Gid. Okay, Tita Wilma, good afternoon. Sa letter sender, amo ginaiyaday kay hindi gid man na iya mag-insaktuhan ay permi ang mag-ugangan pero be patient lang kag i-love lang sila I-love lang sila kay makitaan lang na nila sa ulihi nga sala ila pagpati basta maayo lang imo ginahimo. 2863 salamat. Tawe kun hindi lang kagalaba ang magbato sa ugangan do kanami gid i-reject no. O galing powerful gid ang God ta. Kay diri man tanan sila kapangayo bulig kun mawad-an sila. Sakto na 4423 above all ginaiya amo na siya. Ang oras ta gusto ko pa maggaskanta ni alas 2:44 na relax lang kamo si Tita Wilma magabalik pa para man sa itong text sa ka-horoscope pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Suplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling...
nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalaknan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo 50 Action Radio Philippine Standard Time ato na Panyawan Liniment ang Panyawan manunggali na sa aton pulong makabuligid para sa inyo man mabatyagan nga pagpalangalay kag pagpalanakit sa inyo sinilikod, hawak, balikawang, inyo tuhod, inyo mga luta-lutahan, wow, especially sa mga may arthritis o kung may rayuma.
Haplasan lang ina sang puro-puro nga duga sang manunggal ang panyawan liniment. Sulbar na siya, no? Pwede mabakala ang panyawan liniment diraman sa mga butika kag tindahan sa inyong lugar, diriman sa amon sa syudad sang Bacolod. Sa mga butika nga nahamtang sa itubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, ara sa JDN Pharmacy, Mims Pharmacy, RX Troy Drugstore kag Farmacia Caro. Alas 2:50 na Action Radio Philippine Standard Time kadto kita sa pagbasa sang tagsa ka zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope. Sa karon nga adlaw nga horoscope Martes, Enero 28, tuig 2020, unahon neto ng zodiac sign nga Aquarius. Mga nataw Enero 20, tubtub Pebrero 18, sa mga Aquarius lang niya nga naga-inom sa makahulubog nga ilimnon ha. Likawan mo, suno sa imo horoscope ang magpahubog. Kay base kon sa ospital ang tupa mo pagbugtaw mo. O kag magpangamuyo ka man, hambal sa imo horoscope kag mag-exercise para nga maging healthy ikaw. Aquarius, disiplinahon mo ang imo pagkaon, untatan mo man ang pagkaon sa mga matambok nga mga fatty foods bala, mga mamantikaon pagin nga mga pagkaon ha, kag mas mugid nga pilion, mas pilion mo ang tubig kontra soft drinks or magkahulubog nga ilimno. Para na sa kayuhan, masuwati mo nga mga numero Aquarius, 1, 9, 11, 19, kag 32. Lucky color neon green. Sa mga Pisces naman, Piscian, mga nataw Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ikaw, Piscian, may choice ka sa pagatubang sang problema. Ang pagpangamuyo, tandaan mo lang, makapakalma sang imo balatyagon, kag makahatag sang masanag nga paminsaron, para ikaw makadesisyon sang maayo mo nga himuon. Kag diri mo makita ang solusyon para nga makabuhi o kung makapalus ikaw sa nagkalain-lain nga problema sang kabuhi. Maswerte mo man nga mga numero 19, 2, 22, 35, kag 41, lucky color hot pink. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Sa mga Aryan, ang kamatuoran, amo ang magahilway sa imo, ilabi na gid sa utang nga nabayaran mo. About good for you, Aries. Kag-ari pagid hindi pa nahurang solusyon, kundi ang tampad mo nga pagpaninguha kag pagbaka-baka sa pagtrabaho, pangamuyo ka. Maswerte mo nga mga numero 9, 15, 21, 31, kag 44, lucky color garnet red. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubtub Mayo 20. Kung ano ang kaundan sang imo balatyagon, kung anong ara dira sa alibutod sang imo balatyagon, ina ang makita sa imo ginahimo kung ginabuhat subong. Ay naman ang ginpili mo nga banas, ini amo ang maka-attract o kung makaganyat sang swerte, kung anaron mo man o kung ugalion mo man ang pagdayaw sa mga maayo nga hinimuan sang imong pamilya. Kag ang kunon mo ang positibo nga pensar, paghambal ka pagbuhat o kung pag-aksyon sa kung ano man nga bagay. Basta sa kayuhan. Maswerte mo nga mga numero 11, 13, 34, 29, kag 41. Lucky color tangerine. Miss Heaven, mayong hapon lang daan. Kag Gemini, sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Tanan nga mga bagay, tandaan mo Gemini, halin ina sa mahal nga Dios. Ang katumanan sang madugay mo nga ginahandom, updan ina sang sige-sige mo nga pag-aksyon para nga maangkon o kung makaangkon sang klaro ang banas para sa imo man kadalagaan. Maswerte mo nga mga numero 5, 17, 33, 39, kag 41. Pearl white is your lucky color. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, sa mga Cancerian, konsulta sa eksperto antes ka magdesisyon sa isa ka negosyo nga dapat mo umpisahan. Nga may plano ka. Mas mayo gid din no, nga maghinunanon sa mas iya
may eksperyensya. Hatagan mo man importansyang imoy kaayong lawas tungod, baliwala ang angkunon mo nga manggad, kun wala ka naman. Kun wala, kun ara ka, kun ara ka naman iya sa hiligdaan tungod sang balatian. Extra careful, Cancer. Maswati mo nga mga numero 1, 29, 33, 17, kag 47, lucky color beige. Nabatian nato ng unang abahin sa itong pagbasa sa inyo mga tagsa ka horoscope. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos sang mga ini. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Alas 2:58 Action Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action antioxidant, meaning na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong hapon lang dira kay Philip Alonzagay. Babago lang kita nagkita ay naman. Nagkita ay. Okay, happy listening. Kagasalamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Elizabeth Malaki Gamali, good afternoon. Kay Miss Eden. Okay. Tapuson anay ni Tita Wilma ang atong sa pagbasa sa inyo mga tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Pero antes man, ang itong anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy
opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayuno naton ang pagbasa sa mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa iton horoscope. Pero happy birthday daanay kay Rita Velasco. Halin kay Inday Amanda. Salamat kay. Sa ikaduwang gabay sa aton mga horoscope sa mga nabilin ng mga zodiac sign, Leo na kita Tita Wilma. Ang mga Leo ni tao Hulyo 23 tubto Agosto 22. Leo, palangga ang imo iloy kagang imo pareho para maangkon mo ang maayong nga suwerte. Makontrol mo karon nga adlaw ang pagka-irritable sang imo masugilanon kung tingahuan mo man nga mangin matawhay ka o kung kalmado ka man sa tanan nga tion. Maswerte mo nga mga numero 9, 19, 22, 29 kag 42. Lucky color, bottle green. Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ang imo personality disorder, amoy ng palatandaan sang imo kaimon. Kung namo sining nabatyagan mo, ilabi na gid kon makastiguhan ka tungod sina, hindi na pagpadugaya ang kalbaryo mo. Report ka sa barangay. Luwas ang kaugalingon mo nga kabuhi. Antes pa mangin ulihi ang tanan, Virgo. Maswerte mo nga mga numero 3, 19, 35, 28, kag 44. Lucky color, lavender. Sa mga Libre naman, Setyembre 24 tubtob Setyembre 23. Subong nga adlaw Libra, masugata mo ang isa mo kaabyan kag masadya ka mo nga maga-istoryahanay. Kung tama kahinhin ang hulag kag paghambal sang imo friend nga ina, kung lalaki o kung ikaw man tindi ka na matingala nga masalaan siya o kung ikaw man nga silver iodide. Ano gani agi? Hindi abi bagay sa macho nga pareho mo o pareho man niya nga mangin amo sina. Maswerte mo man nga numero 15, 25, 29, 37 kag 44. Lucky color, carnation red. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio, konsulta sa eksperto para nga maangkon mo man ang husto nga gabay sa imo problema. Nga daw, feeling mo daw hindi mo gid iya madala. Isa pa, ang pagpangguba sa imo, abi mo ko nano palatandaan ina nga ara kaya sa linyada sang mabinungahon nga prutas. Botsingon damo ka sa mga maayong nga hinimuan. Gani, gusto kanila nga puon o kon gubon, hindi gani pukanon. Gets mo? Maswerte mo nga numero Scorpio 3, 15, 35, 39, kag 49. Lucky color peach. Yes, sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Tungod, makaangkon ikaw sang financial freedom, mangin malipayon ikaw karon nga adlaw. Ma-attract mo man ang isa ka oportunidad sa negosyo nga sige-sige ang dalagan sang imo kitaon. Kag madamo pa ikaw grasya nga mabaton. Tungod ina sang maayo mo man nga hinimuan. Maswerte mo nga mga numero 9, 11, 26, 35, kag 44, lucky color pink, kag sa katapusan nato nga zodiac sign Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, ang pagpanahor hindi na ya investment, hindi man ina relaxation. Tandaan mo gid ina mo nang hambal sa imo horoscope, ha? Tugalbong ina para sa imo nga matamat ka nga malubong tubtob hindi ka na makabutwa pa o kon makaluwas pa. Gani untata na ang panahor. Maswerte mga numero 19, 24, 31, 33 kag 44. Lucky color purple.
Nabatian na ito na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon nga adlaw Martes, Enero 28, tuig 2020. Antes man si Tita Wilma magpala mga itong quote of the day nagasiling, without wearing any mask we are conscious of. We have a special face for each friend. May damong gini nga salamat sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati, mga mansay nga wala naton maabtan, pasensya lang. Apang si Tita Wilma nagapasalamat man sa inyo tanan, kag syempre sa akon man mga partner sa technical control, Action Noel Pinialan, upon man kay Action El Radio Tilos, salamat gid nga madamo. Kag sa ngalan man sa amon station manager, Action No, na di maalam magbanwa, Productions Chief, Action Rex Canton. Tubtub naman liwat mo, standby sa may taong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon